Sino na? Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin last 9 sang gabi tugtog last 10 sang gabi. Humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Maya dayat kid kang Maya dayat kid kang Oras sa Pilipinas, 7 minutos na nakaligad sa alas 9. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad na ang ini nga programa pagod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita nga aton dapat nga tagan sa pagtamod sa subong nga gabi. So sa aton nga mga listeners kag mga viewers, welcome Sa Iloilo Newsline. Sa mga listeners ka mga viewers, kumusta ka mo tanan? Pasensya gid nga medyo paus kita. Bangod nga ulan init. O inom sang tubig nga bugnaw. Nan amo na ni. Yara sa ato nga linya subong ang Pag-asa Iloilo. Upod sa kay John Michael Jungon, e-check nato ng Pag-asa. Iloilo Newsline Weather Update. Dan, mayong gabi. Hello? Hello, Jan. Way sulod, noy? O, gani. Way sulod, i-check anay mo nga kano na. O, way sulod. Okay? O, why? I-counter check. Okay. So, standby lang kay check nato ng Pag-asa. Bago lang nagtupa ang ulan. Jan, please come in. Hello, Pag-asa. Why? Why again? Why sa sulod? So, Robert? go ahead, John. O, ara na. Go ahead. Ara na, John. May audio ka na. Robert? Okay, go ahead, John. Go Ano ahead. mayong gabi? Pag may gabi sa tanang nga tag-lamatek. Karing gate sa panahon. Sinaad lang ang alam ng ay PCV ang nag-adapt sa mga pinagdaman at talagang service naman ang mga sa mga nabiling ang Western Visayas sa kaluban ng Palangitan nila ang pagulan taga thunderstorms wala sa IPCV.
Ano sa Visayas may pagkasarangan, di ka nasidlangan, may makanay pagkasarangan man yung mga pagbalod sa kabata. Temperatura sa buong sa Iloilo, 27 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw nag-apon sa alas 6, kaya nakasitigman, magkasila alas 5:27 oras nga dyan. May itong latest update sa panahon dito mo sa Tagata Iloilo, dyan magkagyangon ng gabi. Diyan, may pag-ulan-ulan naman sa Subong. Diyan, siling ko, sige ang ulan. May mood ko sa dito na dyan ang Sige, Jan, thank you so much. Thank you. Okay. Iloilo Newsline Weather Update. Sa aton nga mga headlines, pulis ang Pandan Antique Staff Sergeant John Alvarez nagpalupok sang pusil, nakareport na sa Napolcom 6. Samtang wanted person may kaso nga homicide, takop sang mga pulis. Lalaki na sapon patay. Na nagautaw-utaw sa baybayon sang Buenavista, Guimaras. Lalaki dakpan sa jog by bus operation sa Buenavista, Guimaras. Standby sa aton nga mga listeners. Pasensya gid, gatupa pang ulan. So medyo paus kita ay pagkambyo-kambyo sa panahon amo ning resulta. Grabe ka init. Amo nini ang result sa ang pagkambyo-kambyo sa panahon. Unahon naton check ang informasyon. Aton interview kay Attorney Joseph Siles, parte ni kay Staff Sergeant John Alvarez nga gin-imbestigahan na kaina sa ang mga miyembro sa ang Napolcom. Pinarit niya sa kagapon sa may investigahan siya at istorya ng kaso. Pero of course, ang may jurisdiction na sila sa ang authority na sila ang sila investigator ko. So, hoping kung nasagap ko man siya ang kapal lang siya, ang ginalinan sila, nakakita ng isa niya, sige na dapat sila. Ang kaway, ginahalinan sa Panginoon sa previous or another girlfriend niya na job order sila sa Pandan Police Station. So, sa nanaway sila kay ginamuno sa ginapukaan sa Hidaya, naglapukan na isinaway na ginapukan niya ang windshield sa bato. Ang windshield sa auto sa niya nanay sa miga niya ng auto, nabuka. So, nanawag niya miga niya sa pulis sa responde, pinalukpan niya ni isang 556 siya ng service pistol. Kasi, ang sa story na nagpahintanay na sila, pinaterdini siya sa online sabong. Hindi galito ya sa kwan sa Mobile Legend. Hindi to ya galito sa Mobile Legend. Hindi to yung Mobile Legend. Actually, kulang to yung iyang legend. Ang ingalinan nga, kapainit man siya nga
bulang-bulang. Oh, para nga daw hindi abid ako, ipagin-pagi lang sa Mobile Legend pero matuod dali sabong online. Actually, natanawa siya sa nagtako. Oo, so naperde siya. Oo, yung flow na sa bongke. Ang unang yung ginitra niya, kasi napagtanong. Oo, dason direktor ang ginambalya pagid nga nagpalupo kuno sa iya sang yung nanimem lang niya pistol gali im 16 gid man niya. 10-16, according sa Pulis. Oo. So kamo ang nag-take cognizance na instead ang piyas sa antike. Yes, kami nag-assume siya. Kuha na muna sa relationship with the victim. Ongoing investigation siya, pila ka days ang ginhatag direktor para makasabat siya? 5 days. So, exclude the first day, kasi mga lunes. Ginapabot yung iya nga sabat. Oo. Lason kung nali nga makasabat na sa dira na kamo nga makahimo man sa inyong nga investigation kag i-subject nyo sa summary. Oo. May probable po. Pero anong status siya subong? Pati, ara siya siguro sa, ara siya sa holding sector sa provincial holding, naka-holding unit sa Pilaw sa Antique. Ini si Staff Sergeant John Alvarez. Para hindi sa current president sa station. Kung may ara man direktor nga nagahimo man sa online sabong ilabi na abi kung may duty sila kag nagapainit anong ipalabot mong impormasyon sila bilang direktor sa Napolcom? Impormasyon na. Hello? Yes director. Ang ano? Anong ipalabot mo sa ibang nga mga pulis? Nga hindi na isundar na ni. May mga buhok naman ng stasi doon. Isang isla bata ka na yung lote. Sa Yambay. Ang ilaw obligasyon dalawas nila sa publiko. Kay unastan, pagsulod nila na briefing na sila mo, no? Pagsulod nila sa pulis na briefing na sila? Oo, may training sila eh. Actually, mas mahal pa na ng training nila sa ibang sa among sukudol mo. Natural ay niya inulis na baka mo eh. Ano nga kaso direktor ang i-file siya? At i-evaluate pa nga kung matuon ni nasa grade misconduct. Grave misconduct o conduct and becoming of a police officer? Kung sa private, kaya kung may manahin, kasi natural ko muna, unang normally na subject kung hindi ko mag-evaluation sa among sa patient investigator. I see. Sige. Director, thank you so much. Sige. Thank you. Si Director Joseph Jong Silis. I-check naton ang report ni Danny Villases but unahon naton na Trixie. Ilonggo bastante nga pagkaon agrikultura nga madinalagon. More power Iloilo, bringing more to life. I-check nato na report ni Danny Villases nagikan sa Guimaras. May wanted person sa kasong homicide, nadakpan. Yaring report. Dan? Yes, Jan. Okay, Jan. Okay, now this time, may digital pila man niya ka mga balita. Ayun, nasabon sa may probinsya sa Guimaras. Unahon tayo dyan atong una tablangin. Again, babutsyag pati rin ang report niya may nakitaan isa ka lawas ng tao. Nga ginapatiyan ini sa advanced state of decomposition. So, nakilala na siya. Yes, yan, no? Sa yes, mga himata. Kag ang among lalaki, kilala ini sa dyan, nga mo si Amar E. Marcelo, 38 edad, soltero, sa isa ka mangisda sa barangay San Isidro, Tibiao,
Antique. Ginisagin kilala sa sini nga tiya nga mo si Carmelita Chavez Marcilo, 63 edad, sa maman nga lugar. Ang ining biktima sa damlag pa, report nga sang punong barangay, sang East Marisa, Brevista Gimoras, nga sunuman sa nakitaan una sang pinaman dito ka mga witnesses nga ining lalaki nga ini naga bayo sa itom kag may na pagtip dito nga carnival fun for all for fun na butang bida nga daw initial sa nga bayo. Ang mga mga dito, palatandaan. yes, nakandak man sa pag hatag sa informasyon ng pulis sa Buenavista kag sige nag-responder ang magkatapos ng Buenavista Police patungkol naman ni Police Captain Anton Von Winkle E. Lamson ang Chief of Police o police nga mga tinawo nga mo si Police Corporal Freddy Halyores kag sang Soko team nga ginapunahan ni Police Master Sergeant Erwin Sugkang. So ang among nga bangkay sa silingkulang nga kilala sa kay Havar Amar E. Marcilo, isa ka may isda dyan, no, nga sabihin wala sabihin makapauli sa pilak sa mga inadlaw kung nga ang tingalaman ka ni pamilya nga wala yung makapauli ining si Havar ngini. So kung tani ginasaddik siya for sa pag wabis ang i-recommendation siya nga ang kadaber nga ini ay ikaw ang balasa dyan pero hindi na lang ang pamilya sini magpasugot pa, no? Puro autopsy. So hindi lang hapon ganito lang ini ang biktima ako na ining kadaber ko ng bangkay ni Habar dito yan sa mga probinsya sa Antique. So, ginapatiyan ngayon siya, posible man nga nalumos. O kung ano mo na, pero wala. Siya may nakitaan niya mga patimaan, no? Kaya inis na may mga foul play o whatsoever. Pagtel ang polis sang Buenavista, kung hingi po ko tani, nga magkandak sang autopsy. No? So, ako na dyan na kilala na ang among bangkay nga mo si Havar Amar E. Marcilo, 38 anyos, soltero, isa ka mangista sa barangay San Isidro, Tibiao, Antique. Gisagin na kilala kasi nga tiya nga mo si Carmelita Chavez E. Marcilo dyan. Okay. Now, makato tayo dyan sa pagkandakman sa bypass operation sa mga katapos sa pulis. Okay dyan? Go ahead, Dan. Go ahead. Okay. Ang mga katapos sa Buenavista Police kag-upudman sa mga katapos sa GDPO sa PDEA disabayan sa Gimaras nakandak isa ka bypass operation kag nagsulta ini sa pagtikma sa suspect nga kilala ini sa kay DP Erios E. Cartel 27 edad sa Rizal, Buenavista, Gimaras na recover una ang isa ka sashi kaya napatihan amun isa ang suspected Cebu kag 500 pesos nga bypass money samtang nagadawa na no ining suspect nga di kag sang pulis nakamutik posible ang ining suspect nga pulis ang nagakandak sang pagpaklanay nag-trespass sa report na mapalagyo ining Nautod ang linya ni Danny Villases nagikan sa Gimaras. I-check naton balikan ta ang report ni Danny. Nautod Dan. sige. Yes, okay. So natikma pagid siya no samtang rikisa ini siya nga kuha pagid ang apat pagid ka suspected sa Cebu sa sining kagalingon kag a total of 5 transparent sa state na respecta rin nga
sa buo dyan. So ang ini nga pag-conduct ng bypass operation sa paningwama pag-tigayon ng Reserve Captain Von Lamson, ang pulis ang binibigay PNP, sa kay Presidente Ali Stender, sang PDEU, at sang GPPO, kaya po si Presidente Jeffrey Ferrer, sang GPM Gimas, kag-force sa pagkandak man sang pag-support naman sa pilaya ka mga pulis sa bayan sa Gimaras sa police station. So, ang among pag-conduct ng bypass operation, agang pag-inventory, iniging kaksiyan ang DOJ Representative Agnes Kirmuyaw sa isuman mga kaunggay kagawan ng Barangay Rizal, Buena Vista, Gimaras. Ang suspect subong, alas pa rin ako pinili sa ikalom sa Buena Vista Municipal Police Station, paggunto nga paningwan man, no? Pagkain pagkaso ng file batok sa nga suspect yan. So, lastly, sa pagdidireka natigayon man, no? Na maristo ang suspect nga isa may kaso nga homicide, ginkilala ng suspect ng isa ka babae, nga mo si Anari Valencia E. Jurusa, Santa City, edad, sa housewife ng Barangay Avila, Buena Vista, Gimaras, by virtue sang warrant of arrest, naging issue ni Honorable Judge Rosario Abigail Andres Villareba, ang presiding judge, ng RTC Grand 65, San Miguel Jordan Gimaras. Ang bail bond, para sa nga temporaryong kilwayan, naglambuto ni dyan sa mga 120 mil pesos. So ang karon ang among suspect base man sa criminal case number 21-3448 naging issue sa sunanibitan niya judge nga mo nga si liwat nga si Judge Rosario Abigail M.D.S. Villareba kag of course suspect sa buong arana sa pinakop sa nga pulis sa kaso sini nga homicide dyan. So par mula na ang nagpakasini nga mga informasyon kag misa man diri ka gindakop man tungod masang kasong alarm and scandal brief sa pulis nagabaton sa kapunkon nga may sa ito ka tao ano 3 hours ang pagginamo o kung pag skandalo mismo sa klinika ni Dr. Antoinette Pilais sang Barangay Santo Rosario, Buena Vista, Gimaras. Kita nga nag-responder magkatapo sa Buena Vista Police sa diin ang suspect niya ginkilalas kay Augusto Ferrer Camayo. May legal nga punigon gindahin sa may Buena Vista Municipal Police Station. So para muna ni Jan, atos ni nga nakuha ng mga informasyon sa mga sa bayan sa probinsya sa Gimaras. Nagakontak na kita sa gila sa kay Kapitan Von Lamson. Do kita mapalad kita nga do busy man ang sining linya. So Danny Villases, Silvio Gimaras kay mga balita para sa Iloilo Newsline. Gusto nyo mangbakasang ito? Katukan mo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila 523-0039. May man sa mobile number 0947-856-4729. Ang itlog sa Egger Farm, priska kag barato. Ang Egger Farm ginapanigahan ng Day William kag Josie Lagman. Ilonggo. Nagainganyo sa mga pumuluyo sa Visayas area nga pasanyugon ang pagpanguma kag legal nga pagpangisda agod may bastante nga pagkaon. Agrikultura nga mandinalagon. Suportahan ang mga mangunguma kag mga mangingisda. Uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga mandinalagon. Salamat. Uma Ilonggo, bastante Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasay City. Nagabaligya sang puwertahan sa balay, hamba kag lumber products.
nga baliga man sang sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Graphics Innovative Mind Compute Techniques, Computer-Aided Services, namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City, sa unahan lang gid sang Molo Plaza, sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanag-iyahan ni Sir Manny Sanoy. More power, bringing more to life. Dugay-dugay, i-check man naton ang report ni Roel Arbael, ang aton koneksyon sa Iloilo Province. Pasensya gid nga medyo pause kita kay bigay nag-inom kita sang cold mo. Leo ko na basa Trixie, sweet doon. From Mary Grace Villarosa, good evening Iloilo Newsline. To Joe and Chicks. Mayong gabi. Harap agad. Sa kay Pat Marshall. Good evening dyan, Trixie. Watching your program Chicago, more power and God bless. Thank you so much. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, palihog lang sa aton mga listeners kag mga viewers. Nga mag-like, share, and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Kag sa YouTube channel, please subscribe kag turn on bell notification para ma-notify ka mo kung may mga balita. Sa aton nga update sa mga police reports nga natipon sa aton nga correspondent direkta sa Iloilo Province. Check naton ang report ni Roel Arbael. Maayadayad gid nga gabi, Sir Johnny. Kag sa aton sining mga viewers and listeners nga nakatutok gid sa aton diri nga programa ang Iloilo Newsline. Yari na ang mga balita nga aton natipon nagagikan sa probinsya sang Iloilo. Una diri Sir Johnny gikan sa norte sa banwasang San Dionisio, Iloilo nga kung sa din may nadakpan ng diri nga nadakpan naman nga persona nga illegal nga nagapangisda sa banwasang San Dionisio ini nga persona ginkilala sanday Rondel Asuncion, si Jonic Edma, si Gerald Boy Azuelo kag si Jofer Azuelo nga illegal nga nagapangisda sa kalalawran nga sakop sang San Dionisio, Iloilo. Nga kung sa diyan impounded gininpound ning ilang motorbangka, gininpound sang kapulisan sa sakop sang San Dionisio, Iloilo nga so sini ang apat nga persona ngayon yara na sa paginangkop sang San Dionisio PNP kag magapakantubang sang kaso sa paglapas sa RA 8550. So speaking of illegal nga pagpangisda, ang dugang nato nga balita nagikan naman sa banwasang Concepcion, Iloilo. Kung sa diyan impounded man ang hindi rehistrado nga motorbangka na ginapanagiyahan ni Joseph Bantulay nga residente sang Barangay Salvacion, Concepcion, Iloilo, Sir Johnny. Ang ini nga bangka ang nadakpan sang Concepcion PNP samtang nagahiwat sila sang Seaborne Patrol kalalauran nga sakop sang nasambit nga banwa. Ang tagiya pangatubang ukur naglapas sang Municipal Ordinance 2008-01 ini kangot man sa RA 8550 o kon illegal fishing. So mo na panugyan sa aton sining mga kapulisan, especially dira sa mga kabanwahanan nga may sakop nga may mga kalalawran balay dira sa San Dionisio, sa Concepcion, nga kung pwede ginayo ginila sa mga mangingisda naton, nga kung pwede
magpangista kita no sa legal nga pamaagi kag hindi na aton pag paghalitan dugang ang aton nga kadagatan kay kita man gyapon ang maperwisyuhan sa pila ka adlaw kag ang aton nga mga kabataan ang henerasyon no ulihi nga mga henerasyon nga basi magabot ang tiempo nga wala na sila sang makuha nga isda tungod sa mga pamaagi balaki sa nga illegal no nga pagpangisda sa aton nga mga mangingisda dira. So isipon man ninyo ang ulihi nga henerasyon nga sa pila ka adlaw may kuwaon man sila. Kaya nga aton nga mga kapalisan suno kani sa Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office, Police Colonel Gilbert Guerrero nga ugton gid nila ang pagbantay sa kadagatan no nga ining atong mga mangingisda hindi na maghimo sa mga illegal dira nga pamaagi. Kaya ang pandemic hindi rason no nga maghimo kita sang illegal kay tungod pandemic. Kaya ang iban gani nga kauturan man naton biskan pandemic nagahatag gid sang ilang fourth man para hindi lang maka-violate man no sang aton nga layi. Sa piyak nga bayan Sir Johnny no, 3 ka dump trucks ang impounded sang Saraga PNP sa ila sini nga random checkpoints nga ginhiwat kagapon. Ining magatuway nga checkpoints nakadakop sila sang 3 ka mga dump truck no. Kag initanan nagviolar sang Provincial Ordinance 2017 no, that's 145 ining illegal quarry. So ang isa diri ka driver no sa diri ka driver sang dump truck amo si Von Jamar Arcolia nga wala sang huling contract no. Ini siya ang iyang dump truck nadakpan ini sa random checkpoint sa barangay Poblasyon Ilaya Zaraga sa Poblasyon Ilaya Zaraga no kagapon. Samtang dakop man no ang duwa man ka driver man no kag impounded no ang ila sini nga dump truck nga dala sa checkpoint man dira sa barangay Dawisor Zaraga Iloilo Sir Johnny. So ining mga duwa ka driver nga si Rolando Amante kag Gilbert Pariha no. Ang ila man sini nga violation is wala sang delivery receipt no. Ang ila sini nga delivery no nga quarrel materials. Panugyan ng liwat no sang Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office nga sa mga quarry operators kompletohon na ang mga papilis antes mag-operate para mangin hilway ang inyo sini nga pagbiyahe kag pagdala pagtransport sang mga quarry materials. So ining mga impounded nga mga dump trucks yara na sa paginakop sang Zaraga PNP samtang wala pa ma-settle no ang nagakaigo nga penalidad sang mga tagiya. So dugang naton nga balita Sir Johnny no, isa ka lalaki man no nga nadakpan man dira sa Banwasang Kalinog, dakop ini sa sang Kalinog PNP nga may taklo sang kalibre 45 kag ang iya sining armas nga 45 may ara pa nga bala no, may 7 pa ni kag bilog nga bala kag isa ka magasin kag may naka-chamber load pa, so ready to fire nga ining nasambit nga suspetsado. Apang sa Kadibyonason naman no nga sa random checkpoint nga giniwat sang Kalinog PNP ini siya nadakpan no kag nakuha ining nasambit nga armas no ang kalibre 45 kag sang pangita ang dokumento sini no kung may ni bala may lisensya bala pero wala gid sang mapakita ang nasambit nga suspect no nga si Junilo Pedregosa 41 anyos nga residente man sang barangay Tuyungan Kalinog Iloilo. So preso ini karon ang nasambit nga suspetsado dira sa Kalinog PNP kag magapakatubang sa kaso nga sa paglapas sa Republic Act 10591. Kag-isa pa naton nga madulong nga balita Sir Johnny, Siam no ginano na no nakapasar sa area clearing evaluation nga ginpatigayon sang PNP sang Philippine Army kag sang local government unit sang Banwasang Tubungan no. Siam ka mga kabaranggayan dira sa Banwasang Tubungan ang pasado. Akon sa din Sir Johnny ining mga siyam ka barangay ngay ni ginpaydalo mini sa Community Support Program o kon CSP no. Ining Community Support Program nga o kon CSP sang Philippine National Police kag Philippine Army kag sa subong bansang LGU nga para ma-clear no ang ining mga kabaranggayan kay bala naman nato ng Banwasang Tubungan saman sa mga insurgency affected areas. So ining siyam ka mga kabaranggayan ang ining mga barangay Iktuble, Barangay Igpaho, Barangay Molina, Barangay Bikil, Barangay Bulok, kag Barangay Nagba,
Barangay Bato, kag Barangay Igdampog Sur, kag Barangay Igdampog Norte. Ini sila ang nasa idalom na sa sang Retold Community Support Program, no. Kung magambal kita nga Retold Community Support Program, ang ini nga mga kabaranggayan ang ready na. Kaya nga nag full support na sa aton nga government, no, sa aton nga gobyerno. Pinagi sa joint joint resolution nga ginapirmahan, no. Nagpirmahan sa mga kapitanes kag subong man upod man ang mayor dira sa banwasang Tubungan nga si Mayor Roquito Taksagon. Kag siyempre no ang representatives ang naghalin sa PNP, sa Philippine National Police, sa Philippine Army nga ining mga kapitanes nagasuporta no sa gobyerno nga ipadalo mangila sini nga barangay sa Retold Community Support Program o kon RCSP, no. Ini nga programa Sir Johnny is idalom sang Executive Order no 70 ni Presidente Rodrigo Roa Duterte o kung ining LCAC, no, and the local communist armed conflict. So dako gali ini budget man Sir Johnny, no, nga ini nga halimbawa ang amuning siyam ka barangay once nga under sila sa Retold Community Support Program o kon RCSP, postdoc na dira no sang gobyerno ang ilang mga program, mga proyekto nga sa pagkabalo naton nasa 20 milyon, no, 20 milyones ang kada barangay sining budget dire, pero hindi cash, no, kundi ini through sa mga project, no, idalom sang EO70 o kon LCAC nga ini nga once nga under gani dira ang mga muna nga kabaranggayan, dira na magasulgod ang mga proyekto sang aton nga gobyerno through project, either una dira is mga karsada, no, mga farm to market road nga na, kag siyempre magasulod na dira ang mga proyekto pag dira nga dira mga program, no, sa nagakagalinlain nga mga government agencies, included na dira gani ang mga non-government organizations na pwede nakasulod tungod nga matawhay ng nasambit nga lugar. Kay ini ining LCAC, no, ining EO70, ang aim sini o kun ang mayor nga tinutuyo sa sini nga programa nga punggan ang mga mga karahasan, no, halimbawa nag-implement dira sang project kay pagabalo man nato, no, basta mga insurgency affected areas gani. Once ka may magsulod gani ang government project, ang iba nila ginasunog nilang mga heavy equipment dira. So once ka under na gani sa mga barangay ngani, ang siyam ka barangay ngani sa Retold Community Support Program, so ang atong nga gobyerno nagaano man sa assurance nga pag-implement sa project nga ini mangin matalunsay, mangin matawhay, no, kag ang tinutuyo man sa sining programa nga ma-maintain, no, kung mapasan yung pagidra ang kalinong katawhayan kag pagka progresibo, no, sang isa ka lugar. Kag ginalauman mandugang, no, Sir Johnny, no, sang provincial director sang Iloilo Police Provincial Office nga madamo pagid nga mga barangay nga under sa subong sa tani, no, sa community support program nga ini nga makapasar na tani, no, sa sining ginapatigayon nga area clearing evaluation nga ginapatigayon sang Philippine National Police, sang Philippine Army kag sang local government unit. Kay ining programa, no, sang ang EO70 ngini o kon program nga LCAC ang End Local Communist Armed Conflict, hindi ini mangin mandilagon without the support, no, sang small unit man, no, sang aton nga small government unit which is nga ang barangay. So amo na, no, halalaw man naton nga mangin progresibo ini sa mga sunod nga mga tinuig, makita na naton ang proyekto sang aton nga gobyerno dira sa mga lugar nga dira nga kabaranggayan. Kag may nabilin pa na dira, no, nga mga barangay, no, nga hindi pa pasado sa evaluation o kon area clearing evaluation, no, nga ginapatigayon sang Philippine National Police kag sang Philippine Army. So lauman nato na tani, no, nga tanan nga kabaranggayan dira sa banwasang Tubungan nga makapasa sa sining evaluation. Kay once nga makapasa ang ini nga mga kabaranggayan, mangin lauman naton nga main progressive ini, mangin matawhay kay wala na sang wala na sang pagsabotahe, no, sa mga lining mga local communist armed group, no. Kag advice man, no, sang aton nga mga kapulisan, no, kun tani sa aton nga mga kuturan dira, no, sa mga no,
sa mga nga sympathizers man dira sa mga CPP NPA nga kuntani magbalik na kita sa sabak sa aton nga gobyerno no para man sa aton nga security man sang inyo sini nga boss damlag kay hindi mintras tanto nga mangin matawhay ang inyong kabuhi kung samtang ginakontra naton ang gobyerno. Kag ang tanan nga programa naman sa gobyerno is kinahanglan sang suporta sa aton nga mga ordinaryong pumuluyo para nga pamintinar ang kalinungan kag katawahayan sang aton nga mga kabrangayan no. Kag tani man no lauman man naton no nga sa pila ka adlaw ang kabugusan nga probinsya sang Iloilo madeklarar man nga mangin insurgency free nga province no sa bugos nga Pilipinas para man tayuyo ng aton nga pag umwad mangin progresibo ang aton nga lugar, especially ang aton nga probinsya. Kay kanami sini Sir Johnny no ang programa sang ILCAC ngayon ang EO70 ngayon ang ILCAC ngayon ang End Local Communist Armed Conflict. Kay once nga kay kadako man gali sini sang budget Sir Johnny nga ang isa ka lugar once nga makapasar sa ining evaluation o kon area clearing evaluation sa nambala naton kagina no nga may dako nga budget dira no pero hindi ini cash kundi through projects programs ang aton sini nga government agencies kay hindi lamang ini iaobra ni isang pulis kundi kag sang Philippine Army kundi obra man ini isang tanan nga mga agencies dira na nagasulod dira lain-lain nga mga agencies no government agencies no kag pati nang gani mga non-government agencies pwede nakasulod once nga ma-clear ang isa ka barangay no o kung makapasar sa sining area clearing evaluation. Kay ini ginatawag nila nga nation building no nga dira magasulod ang tanan nga proyekto. So ang tanan nga mga sektor no tanan nga sektor sa aton nga gobyerno kasi once nga ma-insurgency free ang isa ka lugar mangin okay ang lakat sang edukasyon, ang transportasyon kag siyempre ang komunikasyon no sang isa ka lugar so mapadali ang aton sini nga pagpangabuhi mangin matawhay man kag ini makatag man sang trabaho no sa dira sa mga lokal man dira o sa mga dira residente sang nasambit sini nga mga barangay. So mo nang ginahinyo no sang aton sini nga Philippine National Police kag sang Philippine Army nga kuntani no suportahan ini nga programa sang aton nga mga pumuluyo kay without the support naton nga mga pumuluyo is hindi maging effective no ang tanan nga programa sa aton nga gobyerno. Amo yadto ang madulong naton nga balita nagaikan diri sa probinsya sang Iloilo Sir Johnny. Ini nagid lamang si Ruel Arbael para sa Iloilo Newsline. Nabatian ang report ni Ruel Arbael nagikan sa probinsya sang Iloilo. Pasensya kita nga paos kita nag-inom kita bulong no para sa paos pagid magluwas sa luya di angoy gapangoy ab kita nay kay dali lang kita tuyho no. May ari kita nga pasudlon nga press release sa Trixie sweet ari ding duwa ko angel. Ari ang press release sang More Power nga ginpadala sa Iloilo Newsline. Iloilo City sigurado na ang padayon nga pagbarato sang kuryente. Direkta na nga kuhaon sa More Power Iloilo ang 100% nga supply sa kuryente sa grid umpisa sa Mayo 26. Ini matapos nga maipatindog na sa More Power ang bago nga 69 kilovolts or 69,000 volts transmission line switching station nga nahamtang sa barangay Banuyaw, La Paz. Sa ginpatigayon nga inaugurasyon sang Mayo 18, ginpahayag ni More Power President kag Chief Operating Officer Ruel Castro nga iga-konekta sang sini nga infrastruktura ang tanan nga substation sa syudad pakadto sa Santa Barbara Substation sang National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. Bangod sini, makapamakal kag makapili na sang mas barato nga supply sang kuryente ang More Power sa wholesale electricity spot market kag Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation. Plano man sang More Power nga umpisahan na sa Enero sa sunod nga tuig ang pagpatigayon sang
competitive selection process sa mga suppliers sang kuryente. Sang nakaligad, halos 70% sang kinahanglanon nga supply sang Iloilo City ang nagahalin sa Global Business Power bangod sa 1-year emergency contract sang More Power sa ila. Apisar sini nahimo sang More Power nga mapanaba sang masobra piso ang presyo sang kuryente sa mga konsumidor bangod sa pagtutok sini sa pagpamakas sang 30% halin naman sa iban nga mga supplier. Samtang nagpasalamat si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa ginhimo nga ini sang More Power. Suno sa iya, bangod sa mga ginaobra sang More Power, sigurado na ang mga developments sang syudad kag mga benepisyo diri ang mga pumuluyo. Liwat nga ginpahayag sang alkalde nga ang More Power nagaserbe sa syudad hindi lang bilang isa ka public utility kundi ka partner na sa mga programa sang syudad para sa padayon nga pag-uswag. Amo ini ang So amo to ang ilang press release. Ang to naman nga mga sponsor palihog lang. Pamasahan nyo. Kung gama sakit ang inyong mga sapat, Dr. Ronnie Galia, ipadala nyo kay Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nagabase sa San Miguel, Jordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nanggasagod sa mga ido kagiban pa nga mga sapat. May clinic si Doc Ronnie sa ilang balay sa likod sang Guimaras Provincial Capitol. Kung nagamasakit ang inyong ido, dalon nyo yung sigida kay Doc Ronnie Galia. Mayama siya sang Facebook page, RG Veterinary Services. Sa liwat, More Power, bringing more to life. Kaya Engineer Kinoy Aligain. Kaga Ma'am Gladys Aligain, mayong gabi. Kay to Orly Cabalfin, mayong gabi. Kaya Manoy Pet, Fontonalgo, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Advance happy birthday man kay Totong Lirek, Mayo 21. Happy birthday sa mga nagahiwat sang ilang nga kadlawan. Happy birthday. Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Trixie? May panamyaw ka? Tamyawa? More power, bringing more to life. Tamyawa mga classmate no? Ay, Shoutout tapos sa na akong exam. classmate. Tapos na exam. Okay na ka mo. Tapos? Good luck sa test. Kung gusto nyo sang puro nga buko, magkadto lang sa Ceres Terminal Barangay Camari, Gaharo, Iloilo City. Kang pangitaon ang Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, barato ang presyo, affordable sa tanan kag saboroso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake bangod hasta ang tubod ginalakot sa pagtimpla.
plus purified crush ice. Ang ice ang ginagamit kag wala sang kulba. Bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo. Sa liwat, Sweetie Buko Shake. May ara man kita sa Food Panda para maka-order ka mo samtang ara ka mo sa inyo nga mga balay. Gusto nyo Gusto nyo magbakal sang isda kadto kamo sa Crossing Patio, Dianyas, Iloilo. Nagabaligya sang priska nga mga isda. Ang mag-asawa nga Sanday, Dinggol, kag Nejima. Kung may okasyon ka mo, pwede ka mo makabakal dito sa Crossing Patio, Dueñas, O sila na ni Digol, mag-asawa na Digol kag ni Jima. Hood. Okay. O sige. Load Lift Trading and Services. Isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building kapareho sang mansyon kag mga balay. Naga-design man sila sa mga balay, depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala, Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man ma-email sa maria_resem@yahoo.com. CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man sila bulong nga ginabaligya para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta. CL Diaz Poultry Supply. I-check naton ang update sa COVID. I-check ta ang update sa COVID. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID updates. Philippines sources DOH.gov.ph. New cases 4,700. New recoveries 6,986. New deaths 139. Total active cases 49,951. Total recoveries 1,089,613. Total deaths 19,507. Western Visayas sources wvmc.uh.gov.ph. New recoveries 315 plus. New deaths 7 plus. Total recoveries 35,234. Total death 1,019. Total cases 5,343. Total cases 41,600. Local cases Aklan 20, Antique 42, Guimaras 5, Iloilo 51, Iloilo 64, Bacolod City 59, Negros Occidental 31. World the Matters source is worldthematters.info/coronavirus. Total coronavirus cases 164,994,797. Total death 3,421,345. Total recovery 143,979,229. Iloilo Newsline COVID Update.
Manang Bibi, salamat gid jo sa inyo tanan. Tita Cheryl. Pamilya Leke. Sa pamilya Halike sa Negros, mayo lang pag-tanaw kag pagpamati. Manimprano kita. Iti para makapahuway-huway man ang aton nga puwak. Ay amo gini ang chimpo. Ha? Amo gini ang chimpo. Anday Cheryl kay Tutong da advance happy birthday tong. Kag sa iban pa namon nga mga listeners pasensya gid. Ha? May mga iban pa nga mga isyu sa iban namong correspondent nagkalapaos man kay ti inom bala dason sang cold. Kay grabing init mo. Te kung hindi ka mag-inom, grabe man ang kauhaw. Laban-laban nga basin disgrasya ka. So amo gina. Cambio klima. So pasensya gid sa aton nga mga listeners kag mga viewers. Salamat gid sa inyo pag tanaw, pag like. Like, share, and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline kag pag-subscribe sa YouTube channel namon. Wala na kita sang tinion sa aton nga pagpangalagad, ini ang inyong nga mga alagad. Chicks of 8, Camarcha Diaz. Sweet Don Gamarcha Diaz. Sa pamilya Gamarcha, pamilya Stember Ganancial, pamilya Garcia Ganhe, pamilya Abaat Galia. Mayong gabi. Salamat gid. Kag sa mga vendors, porter sa Ceres Terminal, sa mga driver, konduktor, sa mga officials, blow guards, mayong gabi sa inyong tanan. Ako naman ang inyong alagad, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas!